kaddi. Aha. Martes kita ron sa 1 sang Pebrero tuig 2022. May trough o kon lapta-lapta nga pangano dulot ni sang low pressure area. Daw kagina lang siya nagtubo kagina sa gahon daw ay siya. Daw convergence lang da. Ari siya nag-aapekto sa Mindanao nga may idulot ni siya magalumo ng kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kaya ang Japan Maritime Meteorological Agency kag ang Joint Typhoon Warning Center wa man nagbutang may bagyo daw nagtubo lang nga daw coincidental lang. So lang tawon tani dason ang frontal system ari sa Eastern Visayas, sa Kabikulan, kaprobinsya sa Northern Samar, Eastern Samar kag Samar mismo. Ang idulot yan magalumon man ang kalangitan, may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob. Ang ikatatlo, meaning northeast monsoon, nag-apekto dito sa Luzon, dito sa Metro Manila, kag sa iban nga bahin sang Luzon, may pag-uum-guom lang iyang lang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May mahinay lang o kung manipis lamang ini nga mga pagbulan, no? Dason sa Cagayan Valley, Aurora kag Quezon, northeast monsoon man sa gihapon, dito sa babaw-babaw sila, no? Magalumon ang kahawaan nga may mahinay man nga mga pagbulan nga tuwa man sa northeast monsoon. Sa iban nga bahin sang kapungsuran, ari na lakip kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan, maayo nga aton tiyempo. May pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Pero nagaguom, di kita kita subong sa panganod kay tungod sa trough sang low pressure area. So to gay ni sang localized thunderstorms, no? Sa aton nga wind speed kag ang kuyop sang aton hangin kag ang coastal water condition parehas kita sa Luzon kag Visayas kasarangan hasta nga may pagmadlos nga kuyop sang hangin magalin na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan northeast to east kag may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. May takos ini 1.2 basta sa 4.0 metros ang aton astronomical tide. Iniya ang mahinay hasta sa may kasarangan ng huyop sa hangin na area sa Mindanao, halin sa namin na sidlangan Makanay hasta sa kasarangan namang pagduludapya sang balod sa ila baybayon sa ilang probinsya. Alas 4:13 sining hapon nagguna ang Hunas .4 ang taob karon alas 11:09 sining gabi 1.9 metro ang takos ng kadalumon kag alas 5:49 sining hapon nagtulod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 6:07 buwas sa aga kag ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, mani, lakat sa ato nga timpos ng gabi action by. Pero anong chance to, Sir Gans, ang LPA na mention mo? Hindi, magiging siya konsolidado. Do, nagtipon lang galom. Do, convergence lang. Why man siya early forecast ang kwan? Pag-asa kag Joint Typhoon Warning Center subong man ang Japan Meteorological Agency. I see. Daw gulpiada lang siya kagina sa agan hida kundi daw ay man gid kwan. Wag gid man nagtipon lang convergence. Ati mayo gid sige. Sir Gan, salamat gid may gabi. Welcome. Yes, sir. Objective balance this. Okay, kuan na, bulabantayan tara action kiti ining trabaho nila to report sa ton. Mayara sang gamay nga nalantawan pero daw kakwan man daw malayo man kabalo ka daw na phobia na kitabla sang kwan sang bagyong Odette bala. That's why nga ginaid-id naton samplo pamangkot kung may mga pulon-pulon sang kwan sang panganod nga medyo maitom kay kakulbaan man kita. Anyway, sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa
programa, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippine Standard Time, La City 3 na subong nga adlaw Martes kita. Unang adlaw sa bulan sang Pebrero 2022. Action firing line. Bulan sang paghigugma, mga kaaksyon suno pa sa ila. Pero ti adlaw naghihigugma nay man kita bisan hindi Pebrero Kag New Year mga kaaksyon kung Heifa Choy sa mga utod ta nga mga Chinoy. Action firing line. Kag kita tanan man ya, no? Salamat gid na. Anyway, sa bukas ng aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaaksyon. Text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Domdoman niyo tong balita sa nagligad nga adlaw nga ining mag-asawa no nga naga-edad sang 69 ang asawa kun bana ang asawa 58 na mga dira-dira nga mga edad nga sinulod sang apat ka mga kalalakinhan kag armado sang armas luthang ginkuha ang ila sini nga kantidad nga ginatipon-tipon agod kun tani nga ipatindog liwat sang balay para o kon matapos nga ginigo sila sa bagyong Udet. Action firing line. Ang Kabankalan PNP may mga persona na nga ginatutukan sa sini nga mga tiniyon. Balikan tanay karon na sa aton sini nga pagpalagad. Way nagid patawad ang mga tawo subong kabalo kay ining mag-asawa sila na lang nagapuyo sa ilang puloyan hinampas ni Udet kundi naguma nagtukod sang hayob-hayob kag wala sang konkreto nga puwertahan kundi ang ila sini nga puwertahan ginbutang-butangan lang sa nagabitay-bitay man kulo kortina for the meantime sinulod sa mga kawatan. Action firing line. Kag hindi to kay kulo kawat lang kundi hold up ginang tawag iti ara man ining mag-asawa mo kag pinanguha ang iban pa nga mga kagamitan mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita lokal itutukan taman sa mga gabi makaksyon sa aton sining pagpangalagad ining Negros Occidental Police may ara na naman sang 11 ka bag-o nga naigo ni COVID-19. Action firing line. Sa Bacolod iya makaksyon mga nagpositibo kon probinsya sang Negros Occidental, mga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental may maayo nga kaimtangan kadamaan sa mga ini mga nagbululusong or nagabulusong. Action firing line. Amo maning interview to kay na sang aga sa hotline with Dr. Chris Sorongon diri sa Bacolod kundi sobra 2,000 din o 2,529 pinaka-latest mga kaksyon pero tonight nadungaga na naman sang 76 no. So kay Dr. Chris Sorongon kalabanan di sa ila inang mga nagabusong may ara sang requirement nga magpa-swab test ini sila ko mapa-check sang ila sining tiyan mga kaksyon. Action firing line. Swerte, no? Ang iban nga balita diri karon sa syudad sa Bacolod, kung nagahilapit na gid man ang Pebrero 8, no? Ina sa masunod na lang nga semana nga magaumpisa na ang eleksyon or campaign sa national mga kaksyon. Kung subong grabing kakasanay subong sang mga posters diri sang City Legal Office mga kaksyon bangod ini nakalapas sa pagsulundan sang syudad. Ang Comelec, ano iya ang preparation nila para na naman sa pag-umpisa sang national. Anong papel sang Comelec subong? Even daw nga kabalo kita si Comelec, hindi gid makapahilabot pa subong kung ano man ka mga higante nga mga posters kag mga tarpaulin nga makit-anta sa higad sang dalan kay ti wala pa ni sa ila sining nga jurisdiction. Action firing line. Si Comelec mga kaaksyon, maumpisa lang ni sila intra pangakas dira kon umpisa na ang campaign period mga kaaksyon kay may ara sang sizes ina ang Comelec sa mga politiko nga dapat kadalagkuon. Pero subong may nagakakaks na diri ina iya violations against sa pila ka posible may ordinance ang syudad sa Bacolod kag kuani violation sa mga pagbutang sa poste dira sang Sineco, ang violation sa putang sa puno sang kahoy,
mga kaaksyon. Pero ti, kuradungagan tani karon na. Action firing line. Ang ibang nga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad Committee on Energy nga chairman nga si Councilor Baribar nagalaom nga masulbar sang Seneco ang isyo sang CBA nga ginapanawagan iya sang mga empleyado. Action firing line. CBA gyapon at ini ginabantayan ko man nga balita mo kay nga ini balang strike sang Seneco mga empleyado na kululbaan ini mo ha atong hambal ko bla kagabi sinyo nga once nga mag-strike sila kag may mga problema nga matabo sa aton sining kwan Seneco sinong problema sinong masaka sa poste. Action firing line. Samtang Bacolod na dungagan sang 21 ka Omicron cases pero tanan naka-recover na mga kaaksyon sa probinsya gani may 7 Action firing line. La City Nueva Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Warden. Action firing line. Amo na mga balita lokal nga patagan aton sang pagtamod karon dugay sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sa balita nasyonal mga kaaksyon ti ariho no subong nga adlaw ang cases nagdangat na or may bag-o nga nagdangat sa 9,493. Sang kahapon yara sa 17,000. So mga 8,000 man ang nagbuhin, no? Mga sobra man 8,000 or solo-sobra 7,000 ang nagbuhin sa kadamuon sang kaso ni COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Samtang ang aktibo mga kaaksyon yara na lang sa 176,053 naganubo siya nga nagadumo na. Ang patay 54,054 kang nag-alalayo subong nga adlaw yara sa 24,210 mga kaaksyon. Action firing line. Suno pa sa Okta Research sa masunod nga mga sinimana basin magpanaog pagid kita sa 5,000 kag magpanaog pagid nga nubo sa 5,000 mga kaaksyon. Action firing line. Ang ginamuno ta sa inyo nga pila kadlaw dapat tun-an ta na lang gid ni nga pangabuhi sining kalibutan nga upod si COVID-19 tubtob nga madula ini siya. Action firing line. Feeling ko doon din naging madula ang aton na lang ni Guro prevention sa aton kagalingon shield on guard kita sa sining COVID-19 daw kaangay na lang ni isang trangkaso si trangkaso before amo man niya gapang laton gid man no nagapang laton sa sulod sang puloy-an once may magtrangkaso isada hindi niya maglayas kung hindi ka mo mag-ululobos pislango da. Action firing line. Subong ining si COVID-19 kung mangin trangkaso type na gid man lang ni siya hindi na gid amo na kakululbaan unlike sang una nga pag-igo ni COVID-19 nga amo tong grabe kadelikado kay dalon niya katuyo sa ospital labi na gid kon may kumor ka nga ang igo niya to mas pwersado ikumpara sa Omicron nga ginamuno subong mga kaaksyon. Action firing line. Kumbaga ang virus ni COVID-19 nga original atong wala pa ning bulo variant kamo tong pinakabaskog ti subong kay nagalapta na siya nga nagalapta sa kabilugan sang kalibutan nagagamay ang iya sining pwersa no ang iya sining igo sa lawas sang tawo mga kaaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita dito sa national team more on COVID kita no kay subong ang international travelers makaksyon ginahingyo sa gobyerno nga may mga inbound international travelers kita nga kon pwede kon fully vaccinated lang naman ibatudo na lang nga may ara sang rapid iya nga antigen test ang ila sini nga ipakita diri sa aton sponsor. Action firing line. Matapos ng kakas ang facility-based quarantine nga requirements sang mga fully vax mga kaaksyon. Labi na gid ang Metro Manila subong at napaidalom na naman sa alert level number 2. Action firing line. Pero kundi subong umpisa sang alert level number 2, ang mga taga Manila bala subong daw wala maayo nagginuwa. ang iban daw na nadudla sila. Action firing line. Oo, unlike sang ligad to nga Disyembre, kundi gid alert level number 2, gadagsa basketballan, malls, sa kundi na lang lalagawan, subong nagpahimuyong sila. Daw way maayo nagginula ang mga tao dito sa Metro Manila bisan ginpaidalom na sa alert level number 2. In short,
na-educate na sila. Action firing line. Ang no ride, no vaccination na naman iyagin, suspender na. Dito sa Metro Manila, mga kaksyon, bangod gati naganubo ang kaso ni COVID-19. Mga kaksyon, Action firing line. tiining hangyo sa gobyerno, ginahangyo ang gobyerno nga antigen na lang, patimaan nga tinagaamat-amat na gid man palay-palay si COVID-19. Kumbaga daw praktison ta nalagid ang kogalingon ta, tub-tub sa dalayon nga madula manaton ang pagsuksok sining kay face mask o kon si face shield pagidira. Action firing line. Ara sa aton mga kaksyon, na disiplina kung paano naton ma-prevent ining nasambit nga si COVID-19 sadto pa ni. So nagligad pa ni ugaling o sa kung kinsay ning aton nga kita nga pumuloyo, nagakalipat kita, hindi man naton mabasol gid ang aton kaugalingon pero tiya mo na may ara gid yung kisang daw ka dula ka sa mga social distancing, ano? Action firing line. Kon himuon tani sandalayon nga may aware ka na, ang awareness mo ara na ikaw mismo kaling kung kisa may ara, for example sulod ka sa mga mall subong, ikaw ginawa mo na nga distansya pero ang iban way ga sapak ti daw ka kung kisa bala daw amo nang gintunaan ngang iban daw wala lang niya pakialam sa hitabo sa palibot. Action firing line. Sige, dito sa Metro Manila, kundi ara sa alert level number 2, ano? Kubong, ang mga otoridad sa Metro Manila may plano na nga pag-istorya sa Department of Education nga ibalik ang limited iya nga face-to-face nga nasuspender sadto sang una nga simana sa bulan sang Enero 2022. Action firing line. Okay naman matamat lang balik kag malikop talwat ang bugos nga Pilipinas sa pagbalik mga kaksyon sining nasambit iya nga face to face nga limited nga klase sa mga estudyante, mga kaksyon. Action firing line. Okay, amo na nga scenario ni COVID-19, at least every day may ara sa mga development iya nga good information and good news for us regarding sining COVID-19. Hindi lang puro tanan negative ang aton sining nga batunon nga information. Subong nag-amat-amat siya down, and hopefully nga ining pag-down niya hindi na ta magbalik paliwat sa tag 40 mil kay kaprangka nga istorya hambal gani sa mga eksperto tabisan diri sa Negros nga halos kalabanan sa ila sina diri ara lang na home quarantine. Action firing line. Kiting iban asymptomatic gani asymptomatic ang iban mild ara sa isolation diri sa Bacolod 20 to 30% way gani kalabot mo or 10 to 20 lang ara sa isolation facility kag pila lang ka porsyento nga ara sa ospital. 80% to 85% ara lang nagapahimuyong sa mga puloy-an nila ining mga nagpositibo ni COVID-19. Action firing line. Damo ganin naga-suggest abi yung tatanyo ng sagi ka pang swab test bla kay kunong tatonyo na dula ang positive, dula man ang kahadlok sang tawo. Action firing line. Hindi man siya pwede nga dulaon kay si virus ara lang yapon. Whether we like it or not, si virus manandog gid sa tawo. Kag kung matsambahan kada nga may ara ka sang lala na nga situation, ti disgrasya, kun di man problema kagid. Pabayaan tang gobyerno ta nga magkuan nga magpatigayon sang swab test kung ano pa nga test dira importante ma-monitor naton ini. Action firing line. Way man ta perdihon total part na gid man niya. Mangin part na gid man ni sang gobyerno ang mga prevention, mangin part na gid man ni mga kaksyon sang gobyerno sa trabaho nila da ining pagsulod kag pag-igo sa aton ni COVID-19. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa nasyonal ginabulubantayan ko kung san o ibuyagyag ni Madam Rowena Guanzon ining pila ka mga senador nga suno sa iya amo ni ang nagapaatrasar sa pagpagwa iya sang disqualification against Bongbong Marcos. Action firing line. Hambal ni Guanzon, malapit ni sila sa tagipusoon ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Pagkabalo ni Bato de la Rosa dahil niya react siya, wa ko'y labot, way ko kay bawo, oy. Action firing line. Tiduwa man lang nimo Bato de la Rosa ang suod nga abyan gid kag bata-bata ni Presidente Rodrigo Duterte nga senador, kag ang isa diri
si si Bongo, Action firing line. pero linong subong si Go. Sino ayhan? Amo nang hulaton ta. Amo malaning nga ginawa nga mga ngalan, kiti paghambal pa lang daan ni Guanzon nga lapit sa tagipusoon ni Duterte. Ti duwa man lang ni sila, basta may iban pa da nga sekreto lang. Action firing line. Kag muno ba ni Guanzon nga inang kabalo na ning asawa niya Do mo na abi. Perti iya nga mga sekreto ni Guanzon ginaamat-amat niya no. We don't know kung ano gining dangtan pila kadlaw. Karon or buwas ma-retire na si Guanzon do subong gid gani. Ngali kay fiesta official mga kaksyon. So buwas gid Pebrero 2 ang iya sining nga pag-retire na. Damo pa siya ginapirmahan subong nga ginapos-tapos siya kay hambal niya hindi siya gusto nga may backlog siya o kung may mabilin nga mga mga kaksyon nga mga trabaho niya anti siya nga mag-retire. Action firing line. Sa kaugalingon nga opinyon nga ginpagwa iyan ni Guanzon mga kaksyon ni Madam Rowena Guanzon kung nga ang nagbuto siya to disqualify presidential aspirant nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang amo ini mga kaksyon Action firing line. sa 24 ka pahina sa siparar nga opinyon ni Guanzon nagpalayag nga ang tax offenses mga kaksyon amo gining isa sa mga nakit-an ni Guanzon diri kun nga ang nagbuto siya to disqualify Marcos sa iya sining pagpalansad or lantar or pagpapili bilang presidente bangod ini siya ang convicted ba kaksyon kag may ara sang ginatawag nga moral turpitude. Action firing line. Amo giniya ang mabugat nga palayag ni Guanzon mo. Hambal niya sa pagkasimple sini inang si Aimida ining kulo kontray gida subong siya within 24 hours pwede mo na ipagwa ang desisyon mo. Siya no pang ginahulat niya na daman ano pang ay sus ko. Tiyan mo nga hindi madula ang pagduda ni Guanzon sa sini nga mga tao. Action firing line. Sa dugang padiri sa opinyon ni Guanzon mga kaksyon, nga sa mga based iya sa mga ebidensya, nga iya sininakitaan gikan sa mga respondents, na persistento, nga wala nag-file sang income tax returns si Marcos sa mga tuig sang 1982, 1983, kag subong man 1984, kag sang 1985. Baw apat ginigili ka tuig which makaksyon nag-result ini sang iya sining nga conviction or na-convict ini siya. Bangod sining wala pagbayad sang tax niya sa apat gid ka tuig nga nagasinundanay pa niyo. Sulit na naman ni Balik Guanzon naga-involve ini sang offense nga moral turpitude. Action firing line. Pwerte yan ti under iya sa tax law mga kaksyon kung sino man nga mga tawo nga nasintensyahan under the law kung sino man nga mga tawo nga nasintensyahan by final judgment sa ginatawag nga crime involving moral turpitude shall be qualified to be a candidate and to hold any office unless kuno ini siya mahatagan sang plenary pardon granted by amnesty. Ti si Bongbong Marcos, why? Action firing line. Amo niyang grabe nga palayag ni Guanzon mga kaksyon mo. Ti subong si Guanzon, ginadudahan sa iya sini nga mga palayag kag ginabantayan man ni sa subong daw nabutang man sa delikado ang iya sini kaugalingon. Action firing line. Tiho, ang respondents nga si Marcos suno kay Guanzon, failure to file sang iya sini nga tax returns. Sa diin makaksyon amo ini ang pagkadiskubre sa mga deficiency taxes niya. Kag naka-effect ini or dako nga epekto ini sa public interest suno pa iya kay na Guanzon. Action firing line. Why man siya nag-file sang ITRs
rason nga ti ini dako nga harm sa publiko or public interest mga kaksyon. That's why nga siya nagbuto sang disqualification. Bangod sa iya sini nga mga evidence nga mabugat against iya kay Marcos. Ti ginapanawagan niya sa ponente commissioner nga si Aimee Ferolino ipagwa na ang result, ang inang desisyon. Firing line. Te, 40 na nga mga palayag ni Guanzon Subong, parte kay Ferolino, dira makaksyon sa First Division. Ti ang balantayan diri, kung hindi gid man ni mapagwa makaksyon before mag-retire si Guanzon, pagintindi ko, ang ining vote niya nga disqualification for Bongbong Marcos, manginwala na ni isang pulos kung may bag-o na nga magpungko dira sa nasambit nga division. Action firing line. Kung may bag-o na nga ibulos sa ilang nga tatlo, ahay. Ti amo niyang pagtan-aw naton nga divulge niya temprano pa, ginpabalo niya, even do nga tidamo gahambal nga hindi dapat, pero ginhimo niya, kay tinakita niya posible ang matabo kung wala na siya dira sa posisyon. Action firing line. Sige, dira lang ko anay hasta, gina step by step lang naton ini, kay gusto man lang nakon mabalaan kung tani kung sino nga mga senador, ang ginatumod niya mga senador o konsenador, no? 2, 3, 1. Damo na abi, nga may ara sang palayag ni Guanzon, may ara sang dako nga kahilabtanan kung nga nga daw way ginapagwa ining nasambit or way ginpagwa ining desisyon. Action firing line. Ang Baligwanson, ara lang na sa mga 20 ka diyas lang, pwede mo na gani mapagwa mo. Di sa nagliligad pa ini. No? Doon mo na ang desisyon niya. Siya kung gusto gani 24 hours tapos ang istorya, ano gid kabugat na kay based on evidences, makitaan mo da nga ti amo ginaya, no? Amo ginaya dapat ang matabo kay Marcos. Action firing line. Last City 25 na Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Sige, hulat-hulaton tanya. Hulat-hulaton kayo nag-risback man si Aimee mga kaksyon. Siya kung pwede Guanzon untata na ay kiduga kaguba yang dignidad sang kumilik. Action firing line. Di dabo, layo pang laktan sini. Layo pa ang laktan sini. Action firing line. La City 26 na sa aton sini nga pagpangalagad. Speaking of kumilik mga kaksyon, sa nambal na Pebrero 8, unang adlaw na sa 90 dias nga paglibot-libot sang aton sini nga mga nagapapili presidente, vice presidente kag mga senadores naton, lakip na ang mga party list naton sa pag-umpisa sang ila sini kampanya. Action firing line. So pag-umpisa sang ila sini kampanya, mag-aumpisa naman ang mga pahanugot kag hindi pwede sa idalom sang kumilik rules mga kaksyon sa mga politicians naton. Action firing line. Ti kadamo lang sang aton sini nga balantayan diri, no? Hindi lang kay sa Bacolod, kundi sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Sa unang ginabantayan naton ang padlagko-lagko lang sang tarpaulin, ang pagbutang lang sa tarpaulin sa mga hindi designated area, ang pahamtang sa mga tarpaulin sa mga puno sang kahoy nga makapaguba sa dunang manggad, ang pagbutang sa mga tarpaulin nga wala sang pahanugot sa mga tag-iya sa mga properties, pero subong dubli na, labi na gid sa mga kampanya, ang magbantayanay so sa kampanya, mga supporters lang basi mag-ilinaway. Subong ginabantayan sa mga aton ng otoridad, pati health protocol na. Action firing line. Pero ano bala ang papel sang Comelec sa palaabuton nga Pebrero 8 na, no? Diri sa syudad sa Bacolod kag amo-amo man niya sa bugos nga Pilipinas, ano ayhan ang dapat bantayan sa aton nga mga supporters kag sa ila sini nga mga ginasuportahan. All lines of firing line. Ari sa aton sini nga linya ginayo gidaton sumuo gabi si Attorney Rivo Sorbito, ang Comelec officer diri sa syudad sa Bacolod. Attorney, maayong gabi, welcome to Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga tagbalakati sa
Aha, salamat gid ta sa imo sa nga time, attorney. Apisar nga medyo masako-sako na kamo kay do lapit na gid ang Pebrero 8. Pero attorney, kumusta? Anong preparation subong sang COMELEC diri sa Bacolod na sining plabuton nga kampanya? Kabalo naman kita, attorney, bisan may ara sa pamahog ni COVID-19 pero mga supporters sa mga politicians naton do hindi mo gid sila mapunggan niya, attorney. Yes, actually, no, ang aton nga COMELEC, no, prepare kita. As of now, ang aton ginasakuan ang mga upcoming naton nga mga training sa aton nga mga maestra, Aha. sa aton nga mga technicians, no, nga mag-serve sa aton nga palana nga eleksyon. Aha. On the other hand, prepare man kita sa pagsugod sa tempo sa kampanya, Mhm. no, kay kabalo man kita nga grabe diri ang rivalry, no, sa Bacolod City Aha. between sa mga supporters, no, kawit supporters, no, sa naton nga mga kandidato. Aha. Okay. Sa maabot nga utso, anong tutukan sang COMELEC, attorney, nga ipangsawayon mga dalagko nga patarpulin sa nasyonal nga mga figures panigyapon or mga candidates, attorney, ano? Mhm. Yes, actually I'm scheduling, no, a candidates forum. Hopefully maubra ta inaantis ang February 8 para ma-remind ta nga ng aton nga mga kandidato, ang ilang mga supporters, kung ano ang mga guidelines ng pagkampanya, no? Kag mag-post sa mga posters nila, no? So, but I hope, if not, we'll do that before sang onset sang kampanya sa local elections. Pero, once mong sugod na sa February 8, no, ang aton nga campaign period, no, ang aton nga controlling guidelines nila sa COMELEC Resolution 10730, no, or ang implementing rules, no, sang Fair Elections Act, no, nagasugod naman ina, no. So, pag may violation ang mga kandidato sa pagpangtakod sa ilan ng mga poster Aha. o sa ilan na kampanya, pwede na sila inay makabaylar sang layi sa aton nga COMELEC resolution. Mhm. Okay, si COMELEC, sir, alon mi ara sang kogalingon nga task force, sir, no, nga amo ya ang magpangkakas sa sini nga mga TARP or oversized nga mga TARP kagiban pa nga mga illegal postering, sir. Aha. Yes, Action Brian, ara kita sa niya tawag na task force baklas. Mhm. Composed isang aton nga COMELEC, sang PNP, sang DPWH, no, sang DNR, Mhm. no, kada ini nga grupo amo ini ang task nga magalibot sa aton nga syudad para mag-secure sa mga ginapang post nga campaign material. Aha. Pag may ara ni ini nga task force may ara sang poder na magkakas sang mga poster nga natakod nga sa illegal nga lugar o kung sobra sa natalana nga size, no, Aha. sa aton nga COMELEC resolution. Kita diri sa Bacolod, sir, or bisan din pa man gani, may ara na sa mga designated area nga dira lang ya ang mga posters ibutang or anywhere lang basta hindi violation, sir. Mhm. Nakabutang na kita, no, naka-identify na kita sang tawag nato nga common poster areas, no, kundiin sa mga kada-barangay, kundiin lang pwede makatakod sang ilang nga mga campaign materials, no, or posters. So napang-post na inanaton sa pampubliko nga mga lugar, no, katulad sa aton sa NJC, sa All City Hall, sa aton opisina, kag sa iban pa nga mga lugar para mapabali naton ang aton nga mga kandidato, ang ilang supporters, kundiin lang ang pwede na makatakod sang posters na allowed sang COMELEC. Mhm. Sir, una, kung may ara sang oversized nga nabaklas si COMELEC, sir, ano ang penalty nga atubangon sini sir sa tag-iya sang poster, sir? Mhm. Kung may ara sang ang actually ang aton duwan siya there's two ways to do this, no. Number one, ang aton nga task force baklas pwede nila baklason outright, no. Aha. Kaya however we have to consider also sa kadakuon sang aton nga syudad Mhm.
pag sa limitado man aton personnel, hindi Aha. man pwede nga adlaw-adlaw amula na yung obrahon naton magkakas ng poster, no? Gusto. Pero kung otherwise, no, pwede man ang aton man pwede obrahon sina is pagasulatan naton ang kandidato, no? O kung ang sa code sina kung identify naton, if Aha. not ang kandidato, na ang ilang takod na poster, they have to remove it, no? Mhm. Otherwise, they will be violating the Fair Elections Act and the COMELEC resolution, no? Aha. So, kabalo naman kamo ang election offense is may ara ina mga penal provision, no? Yes. May criminal in nature man ina sila. Aha. No, pag at the same time, may ara man ina sang liability, no, sa imo nga pagpadalagan man. No, Aha. so that's why pasalamat man kita, no, Action Brian, sa katapos sa media na naghahatag sa aton sang tion na makapalabot sa aton nga mga pamuluyo, sa kandidato, sa mga supporters, sa ini nga mga impormasyon para at least mabuligan man kita nila Yes. na mag-cooperate sila, nagtani sabay pa, no, na ma-avoid ka ang mga pagpangbutang sa mga illegal na mga oversized posters Aha. or pagbutang sa mga posters na bisan legal pa nga site sa mga hindi authorized na poster areas. Aha. Sir, kung ang isa ka politiko do ka offender, nagido ka damo, nagid sang una na padalaan na siya, first offense abi. Second and third, pero daw ay gasapak, sige-sige mangyapon. Ano sir, pwede na ni siya mafailan na sang kaso? Or sino ma-file sang kaso? Si COMELEC? Or pwede ang mga nagareklamo nga kasumpong sa politika, sir? Pwede man na? Ang aton nga COMELEC, ano, pwede ang COMELEC ka motopropyo, yan ang magsiling yes. nga motopropyo by itself, no, kita mismo Aha. yan ma-file kaso. No, kung inang gapa-ugtas na gibala, no, naway to daway, nagigaresito sa aton nga layi. Aha. At the same time, pwede man na maka-initiar, no, ang Wisconsin O actually, no, Aha. Wisconsin O nga complainant, maka-initiar sa complaint, matok sa mga nagapangbutang sa mga illegal na poster. Kaya kabalo ka, Sumbayan, hindi ka pwede, kung ikaw kandidato, hindi ka pwede ka rason na why ko na nagbutang, why ko kabalo, supporter ko na. No, kay it will be presumed na kung imo na daya poster, ikaw na ang nagbutang o Correct. ikaw ang nagpabutang sinadira. Aha. So that's why nga dapat sila mismo i-advise nila ang ilang mga supporters na Yan. hindi sila pinagusto lang butang kay ang balikan niya hindi ang mga supporters but Aha. ang kandidato nila mismo. Yes, correct. Tsakto gid attorney kay alangan mo na pa si Bangdan mo tong wala da sa nawong kundi ikaw nga tagiya nga ragabarang ang nawong mo, ikaw ginaya, no? Ikaw may responsibilidad sa pagsaway sang imo sini nga mga nagapangtapi ka posters, ano? Amo nang pinakamaayo dira. So far diri sa aton sa Bacolod subong sir, ako mismo do ay paginman ko kita sang grabe kadalagko nga mga tarps sang national candidates nato attorney. So far amo man ang inyo nasonaran. Yes, pila-pila man gid, no, para mga dulalagko nga mga kung sa national positions, no. Aha. May ara man gid nga mga dalagko, no. Pero subong natin sa nasiling pa naton, why gid tayo pa poder nga kakasina o notify kada magreklamo sa mga kandidato, no. Kaya wala pa na ang onset ang campaign period. Aha. No, but I'm appealing to everyone, no, to the local supporters ng mga national candidates, no, Aha. na tani matumato na lang kita kakasin Otherwise, kung ang COMELEC or ang task force baklas ang magkakasin Aha. hindi na nila mabawi ang mga dagko din nga tarpaulin nga nakuha namon, no? Aha. So kanugon kasi ang bilis na linibo man na daan Action Brian mo. Oh, correct gina. So we are appealing na kuhaan na lang kay mausar niyo pa na, no? Mausar pa na sa mga supporters ninyo. Aha. No, so ako na lang salamat ako sa media kay dako kinangbulig sa media, no, sa katapos sa media mapalabot ang ini nga mga appeal, no, ini nga mga actually ang masiling tagani ako na lang mismo pakitluoy, no, para na lang gid nga ato nga eleksyon maging mataway kag Correct. maging actually wala ko worry sa kandidato ang sa supporters ang akon ginawori kay amo ni sila ang mga
emosyonal ya sa kampanya mo. Ang ibang dadan na do kadasig dyan magpinangutos mo si kandidato ya tulang tumabaw stage pero ikaw nga supporters da do ikaw pang una matampuyungan da sa kontra mo. Anyway, sa amo ng realidad sa mga Pinoy kon eleksyon ang ginatawag mo. Anyway, sa sir, subong do nagdubli ang trabaho sang Comelec, ano? Pero I don't know kung mandato man sir sa inyo from national headquarters ang Comelec ang magpangsaway sa health protocol. Kaya pagintindi ko, si DILG nagmando na sa LGU mismo nga participate ka muna nga dapat i-check nyo ang health protocol against COVID-19 and the PNP. Si Comelec, sir, may mandate makamo sir halin sa national nga i-intra ni sa trabaho nyo, sir? Doon nagdululubli na, no? Yes, Action Brian, no, amo gina actually ang isa ka aton nga concern, no, kay unang taon naton ang kita tanan, no, ang tanan nga stakeholders sa eleksyon, ang COMELEC, ang kandidato, ang pulis, ang media, no, tanan, ang botante. Aha. First time tanan, no, kita first time may tanan sa among nga klase nga eleksyon. No, nga may ara kita sang may mga health protocols kita nga gina-obserban. So, may ara balikan ta sa Attorney Sorbito, mga kaksyon. Action firing line. Kanami sila discussion prior pa naman ang first day sang national campaigning na sa aton nga mga kandidato. Hambal ko nalin sa presidente down to vice president, senador and mga party list. Attorney, I'm sorry na utod kita ano tong na-mention mo, attorney. Yes. Go ahead. May ara kita magsugod na ang kampanya lokal, especially sa lokal, no. Kaya nga muli ato niya nga daw ginatutukan dire. May ara kita sa tawag na COMELEC campaign committee, no. Amo ni siya ang in charge, no, nga pasiguro nga sa tinud ng kampanya ang mga kandidato nga nagakampanya kaupod sa ila nga mga supporters naga-observe sang minimum health protocols, no. Ayun. So during their campaign ang aton nga mga kandidato, they are actually required to submit the compliance report, no, that they observe the minimum health protocols during their campaign. Aha. Kay kung mag-submit sila kag may ara sa magreklamo kag may mapakita nga ebidensya Aha. na wala sila nag-observe sa minimum health protocols, Aha. sila maging liable naman sa mga ato naman nga mga layi at hangot naman sa COVID-19 pandemic. Aha, may base siguro na amend na niya. Gindugang na ni si COVID-19 sa mga kung ano man nga mga rules and regulations sa kompanya, sir, ano? Oo. Yes, ano nagid the party nagid sa beginning election party nagid ini sa aton nga mga rules, no, sa kampanya. Sa mga grand rallies, sir, ano man may maximum or minimum sa crowd, hindi magid mapunggan, sir, mo, no? Bisa magkinaano pa, na? Actually, Action Dry, may ara kita depende na, no, sa mga, for example, indoor man or outdoor nga mga rally or meetings. May ara kita sa limitasyon, no, depende na kung ano ang alert level, no, sa isa ka syudad. For example, may alert level 1, level 2, level 3, hasta sa 5. Yes, sir. So kung ano ang aton alert level dire, do depende sa pag-determine sa aton nga city COMELEC campaign committee. May limitasyon man ina sa number sang tao nga maka-intra sa sa rally, no, sa capacity sang isa ka lugar kung pag-iwaton ang rally, no. So magsiling ka, for example, na 50%, make sure nila na 50%, otherwise ma-violate naman sila sa aton na COMELEC resolution. At least tonight na hibalaan sa mga politicians natin, anato ng iban ba si YW Idea nakatutok lang, nakafocus lang subong paano sila maka-gather sang simpatiya sa publiko, pero may mga pagsulundan nga dapat nila sundon from COMELEC. Anyway, sir, medyo okay naman ko sa mo sining nga mga palayag mo subong gabi regarding sini, ano? Dugang ko lang gamay, sir, kagina na mention man gani nga daw ka singke gid sang inkwentruhanay diri sa siyudad sa Bacolod sa tunga nanday former 3rd District Congressman Albi Benitez and incumbent Mayor Bing Linardia.
As of today, sir, ano ang ginapreparar sang COMELEC sa ila sini nga duha? Anong status tadi subong, sir, do hindi gid man mabutang nga ti hotspot ang Bacolod sa COMELEC and PNP nga joint committee meeting, sir? Insofar as aton nga City Joint Security Control Center yan, no? Aha. Bisan pa nga makasiling kita nga intense ang political rivalry subong. Aha. Hindi pa man gid actually kung sa ako niya nga personal opinion kagin voice out ko man niya sa aton nga committee, no? Kaupod sa PNP kag AFP. Aha. Hindi pa man gid dapat na cause for concern ni kay wala pa man kita sing experience dakitaan o na may natabo na election related violence, no? Okay. Sa Bacolod City. Aha. And aton man ginapaabot sa mga kandidato gani no nga to remind, no, ang ilang mga supporters to campaign but also exercise prudence man and control, no, kay para wala sang violence nga matabo diriya sa aton sa Bacolod. Otherwise, kung may ara man gid mapilitan kita na ang aton nga election diri mabutang naton sa taas-taas nga level sang concern, no. Aha. So sa ako niya subong ya base sa ako niya nga pag-assess siya, Aha. hindi pa man gid niya cause for concern ang level sang rivalry diri sa Bacolod. Ay, ti mayo gid ano. Lastly, attorney, kon wala kita sa may makit-an pagidman nga mga bayulente nga manghitabo abi sa tunga sa mga supporters kag kabay pa nga indi lang gid kay gusto tiya peaceful iya nga election, pero sa mga social media puwerte nga inaway, attorney mo ina ang iban galing niya ginatawag nato nga troll or mga minions, meaning mga fictitious names lang ina, pero ma-consider naton sa COMELEC as part of kwan abi intense manggihapon sa tunga sining duha, attorney, nga mabasihan tabi pila ka adlaw basi mangin realidad ini di lang sa social media. Possibly, there is always a possibility, Aha. Action Brian, no. Okay. Pero kung iban gani gamangkot sa akon gani kung kumusta ang so far kumusta ang away dira sang kampanya sa or sang pakadto sa kampanya, kumusta ang mga kandidato dira, Aha. may ara man na bala peaceful man or anong atong pag-forecast ni. Ang ako niya sa social media ya masiling ko ya pinatenay na daya dumog kag imahe, no. Dahil may pinatenay, no. Aha. So ang problema naman sina kahit hindi man na naton ma-identify na kung sino ina nga mga persona, kag hindi man naton na sila ma-kontrolar. Aha. So at the most I hope na hasta lang kita dira na Yes. pinatenay, no. Pinatenay lang dumog kag integridad, no? Hindi lang ta maglabot sa physical na gidya nga mga hitabo, no? Yes, correct yun, attorney, no? Ma-identify lang sila sa color. Pero sa mga persona nila do mabudlagid, color lang, si puti, ako di puti ko, ini isa pula ni. Do amo na attorney, no? Yes, sakto gina, Brian, no? So tani kabay pa dira lang hasta ang nailayang nga mga ilinaway, no. Yes, mayo gid. Attorney, anyway, salamat sa mga serbisyo tonight. Ako mismo nagaprangka, attorney, hindi laning subong pala nga mga interviews ang imong magyad diri sa aton pagpangalagad. Kay kabalo ka, kami naga-based kami sa authority before kita mag-broadcast. Kagano nga mga information nga we need to inform the public before pa naman election kwan gidya fever nga grabe na gid, attorney. Salamat, attorney. Maayong gabi ka, mabuhay ka, attorney. God bless aton tanan. Thank you gid kag mayong gabi man sa inyo. Yes, attorney. Action firing line. Namian ko sang word ni attorney sa pinatyanay dungog kag dignidad ara da tanan sa social media. Action firing line. Hindi man isla tod makilalaan kiti kun ipaagi sa NBI ano na daw mga cybercrime action James, no? Sa action J, no? Cybercrime makilala ning mga fictitious name pero kakapoy na iya kabudlay na iya sa gika pinangita ka magbinera nay. Action firing line. Pero mabasihan mo siya kung pula ni siya, puti ni sila. Namabalaan mo na mo, pati si Attorney Sorbito naka-iyohoman, no? Kag ako nung naka-iyohoman ko nga, pabayaan na sila, amo ng pinatsanay das dungog kag dignidad nga puwerte iya sa social media. Pero, kita nagalaom nga hindi niya sa outside world sining social media magkalahinabo. Action firing line. Oo, ay amo man nang ginapangamuyo naton, no? Preparar
sa mga nagakampanya, observe gid kamo sa tanan nga mga COMELEC rules and regulations. Kung mga guidelines dira, kay may mga correspondence gala ini nga mga penalties. So, kung kamo ang magpinasaway, gid nga do tamaan na gid ka pasaway. Action firing line. Kung ako man sa COMELEC, tuturon na. Failan man kaso kag i-disqualify para magkaladudla ni mga politiko kag mga supporters nga daway gasapak yes COMELEC. Action firing line. Kung pwede palang pangganuyon, dala sa police station ni mga supporters nga doon na sobrahan na sa baba, na sobrahan na sa mga actuations, nga ti makatandog ka na sa ibang nga tao kay may mga physical na nga hitabo abi para mabalaan nila nga hindi gili ilalim kung masulod ka sa prisuhan bangod sa ginatawag nga eleksyon. Action firing line. Las 7:48 na Action Radio Philippine Standard Time action pagbalik naton karon dugay-dugay tutukan naton ang iban pag naton nga mga balita. Check ko ning balita ko karon sa hold up sa Kabankalan, atensyon Kabankalan. Kay suno sa pulis may duha ka grupo da sila nga ginamonitor subong nga posible amo ini ang nagsulod sa mag-asawa nga mga kaluluoy nga kinuha nila mga 150,000 pesos. So, nginong patindog to tani balay-balay kay ginlaslas ni Udet. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay pero antes pa naman ari DTX 500 capsule mga kaks. Kita sa maukod naton nga matag palamati ara na si Sir Alex Fuentes, Elvira Hilogo dira sa May Charito Heights, Granada, si Maria Leia Marabailes Banaglorioso, monitor man sa Camellia, Bacolod South, salamat gid na Barangay Tangob. Hil Javier, good evening Sumbray, monitor lang ko keep safe and good health always, salamat, God bless from Gladstone, Australia. Wow. Chodoro Gaduyon, good PM, musta ka nag-monitor lang ko di sa Alangila, nakuha na di ang wire sa road. Pag-abot din ni Albi at last na himos. Sige. Sir, ang imong maglangin ang ma-provide ko sa imo kang kalendaryo, paabuta lada kay maabot gida, sir. Salamat ki sir. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, Kung mag-bike ko sa dira sa Alangilan, na? Si Christine Piera may aga, Action Bright, tamyaw lang ko family Piera, Okden, Cesar, monitor lang sa Purok Boyunan, Barangay Tampalon, Kabankalan. Yvonne Boucher Araman, naga-monitor subong, thank you good. Idi Laos, good evening Action Bright, ari lang kami gyapo ni Nanay Isabela sa Victorias. Hil Javier, naga-monitor man, ginatamyaw kay Tatay Adolf, kag kay Nay Milagrosa sa family Ganza, dira sa Camili, Barangay Cubay, La Carlota. Camili, okay, sige. God bless. Utay Benedicto Jose Sipalay, nagamonitor o kon Barangay San Jose. Si Sir Alfredo Sapa, ang private property not covered sang COMELEC posters regulations. Okay, nalipat ko magpamangkot kay nasubong ko lang nabasa, sir ba, na? Oo. Sa pagintindi naton nga simple gid lang, Sir Sapa, sir. Ang COMELEC yan nagahilabot lang gid inaiya sa sizes sang kadakuon sang poster nila. If the owner sang property nagpasugot nga dira na ibutang, way gid problema. Ang COMELEC daway na nagapanghilabot pa basta iya ka tag-iya mismo nagpahanugot. Ang munuhon na sa COMELEC da bisan nagsugot pa ang tag-iya sang property pero oversize amo nang munuhon nila. Almira Lima Lazarte, Georgia Gargasira, nagamonitor man, upod sang bata niya, greet lang happy birthday kay sister ko, Margie Larida. Joshua Bia, Action Bright, tamyaw ko lang kumari Vanessa kag kumari Jinky. Sige. Elmer Rigula Araman, happy Chinese New Year. Romel Riales, nagamonitor man sa City Homes. Si Jamel de Florindo, nagamonitor man, stay safe Bacolod.
Wilma Ayhing Perez Alcala, good evening Sumbray. Watching ko sang live mo samtang pamati gid si Nanay Thelma diri sa Araw Action Brian. Salamat. Ronnie Arculas. Evening Sumbray, always watching your program, but this is my first time to comment to air my complaint sa Prime Water, the premier in no water 3 days na nga wala tubig diri sa Mansilingan. Ay nano nga sitwasyon ni man. Abi ko, this joint venture will improve their service but instead made life miserable. Ay grabe, salamat gi Sir Ronnie Arcula sir, ano, damo gid reklamo gid sa basiwa, nagahilibi ang nga tawo ho nano. Sige monohon tani karon na si Romel JP Mangabexon Brian. Monitor lang through live, patamyaw lang pamilya JP sa Barangay Singkang Airport. God bless. Joshua again, tamyaw lang tupad balay ko diri sa St. Peter Village, Barangay Tangob, Galagabong ang ila radio firing line. Okay, basahon taliwat karon na. Sige. Julie Militado Patrimonio. Good evening sir, defensive na si Stone. Alams na. Gid English mo pa. Naglibog man ang ulo ko kung ano. Alma Agravante sa Bater, Lorna Diligencia, Aprik Mandiuya, si Diding Alojamiento sa Pontevedra, Alojamiento Family, Joby Monares, Athea Kim, Kurt Nathaniel de la Torre. Good evening, Sumbray, monitor lang purok duluna na Shindag Guba Central Maaw. Jonalyn Ninial de Crepito, good evening Sumbray, tamyaw ko kay Maninoy Lager, si Vistred de Kilia, R. Matthew, Edward Lando, Juanet Tungkuwa, si Ma'am Wilma Anipunan kag Utik Amilana nagapamati gid Action Radio. Salamat. Virgil Pindas ang Silin Homes, salamat gid sa pag-monitor. Mauladon nga gabi. Imbong Jocampo sa Baaw, Jonalyn Ninial de Crepito, nag-greet niya lang kay Hershey Joy Ninial, kag Ninial de Crepito Renz, Jonalyn, Robert Ninial, adlaw-adlaw gid ko naga-monitor. Gary Amerila Araman, ang problema kayang iya lang kaputian ang ginakakas. O, puti lang kuno nakakas nyo. Ang pula, why gid? Nem Piroy, good evening Sumbray, please greet lang nanay ko langging advance happy birthday para buwas. Thanks gid Sumbray, we are always listening to your Action Radio. Homa Lomina, si Nanay Elizabeth Malaka Gamala Araman, nagamonitor habalya ka keep safe always due to heavy rains. Aga-ulan subong. Milili Oligo, ginagreet niya lang si Ma'am Vanessa Star kag Dokmat Mayo Jinky Dayalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Bimbing Dagia Bautista Araman, habalya nga ang iya lang sang puti ang ginakakashaw, kakasatanan, God bless all the time. Christine Minyes Villalubos, si Milili Oligo, ginagreet niya man si Barangay Kapitan Ramon Silay City Action, Bray, halin kagabi wala untat hasta subong. Mylene Tadia, good PM, tamyaw sa husband ko, Joseph Espirito, salamat. Sige, Araman si Paul Spet III, Ruchel, Polhencio Susana, Barrio Garay, Cathy Ver, nagamonitor man. Happy birthday lang ko sa sister niya nga si Marie Chris Viray Arquio, sang Barangay Araal, La Carlota. God bless. Anko, nagamonitor man. Michelle Cordero, Sol Cordero, nagamonitor. Romulo Ruben, Teodoro Gaduyon, Bryce at Outby, Mrs. Dintuman, Mrs. birthday tomorrow Feb 2. Happy birthday. James Candelario, monitor. Thea Tricia from Silay City. Liza Montecastro Narciso, watching and listening from Doha, Qatar. May gabilang kuno sa taga Hima, Mailan. Lilia Taton Araman, nakatutok karon nga gabi. Sige, last 7:57, mabalik ko dugay-dugay. Papuhay-puhayan ko lang ang puwak ko para makakuha kita pwersa, no? Sa aton sining nga pagpangalagan.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sa benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog ramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Daglan check natin patron, meron sang flash report. Action John, may gabi. Aksyon na Bray, isa ka lalaki ang ginluthang sinikita mga gabi diri sa tubang sang City Hall sang Victoria City, diri man sa sulad sang Victorias probinsya sa Negros Occidental sining gabi. Aksyon na Bray, no? Actually ining biktima ini siya nagsakay ini siya sa isa ka pribado nga sasakyan SUV ini kundi magsala do Toyota Fortuner nga nagaduag sang gray, no? Initial report ang victim isa ka Muslim. Negosyante ini sa Aksyon na Bray. Kag may impormasyon kita na baton do opisyal sang isa ka asosasyon diri mismo sa may syudad sang Victoria sa subong hapon gabi ginaobra diri sa aton nga mga taga syudad sang Victorias o mga kapolisan nagasige pa diri, no, ang investigasyon pagbukas nila sining nga salakyan
pag-usisa o pod aksyon na Bray ang pila ka mga opisyal. And then actually ang victim while this area bago lang pull out nila kindala nila sa pinakalapit ng ospital. Aksyon na Bray, no. Check tabi RCC sa Lieutenant Colonel Pardo actually diri ang hepe sa Victoria City PNP ang officer in charge, no. Police Lieutenant Colonel Fajardo Action na Bray. Base may mga latest investigation na sila kaya ang aton nga informasyon ang suspect do nagtupad lang kuno sa salakyan sa may driver's side dampi and then amo to ang nagtiro sining biktima Action Bray, no. Ano ning salakyan niya kuanino inang Fortuner na? Ano na siya? Yes, Toyota Fortuner na nagaduag sang gray. Ara sa ton nga light ayo na ko caption JM ano. Doga park pa ni siya gali, park pa? Okay, may mga gamit ni, may mga baligya siguro Action Bray na ginpang karga or ari sa sulod sa salakyan. And then ari na sa parking lot, dahil lang sa may kilid o tubangan. Amo kilid sang tubang gid, no? Tubang ni siya, ma'am. Pinakatubang gid sang City Hall sang syudad sang Victorias, no? Ari lang sa tabok sang mga building kag may mga balaligaan madikon gagmay nga merkado. Dari ni nagaluntad ang shooting incident. And actually, subay ko man ang taon mo, ang tupad sa ring nag-parking ng mga salakyan, iban pag yung mga service vehicle man kasyudad sa Victorias. May L300, tupad sa L300, ari ang Asenso Emergency Response na vehicle sa syudad sa Victorias. Sa tuo sining Toyota Fortuner, may nag-park man aksyon na Bray, na isa dari ka MUV, no, ang salakyan. Check tabi aksyon, dari aksyon Nixon, no. Check ka si Sir Pardo kung may mga dugang information. Dari, no. Sir, good evening. Opo na ton. Police Lieutenant Colonel Fajardo, sir, no. Dito lang pang toyo. Wala, sir. Dito lang, sir. Audio lang, amon. Audio lang po. Sige. Sir, good evening. Medyo malungkot yung pangyayari ngayong gabi dito, sir. Dalas po, sir, ano po yung nangyari dito po sa harap ng City Hall, sir? So, harap tayo shooting incident na ang biktima ay isang president ng Victoria City Muslim Community, no? In the person of Iskan Umbak, no? 35 years old. Siya ay pinagbabaril siya, no? He's about to close the door of his vehicle habang nasa loob siya together with his wife, then may biglang dumating na suspect at pinagpuputukan siya, no. We recovered at the crime scene at 3 empty shells ng caliber 9mm. Okay. So for now ongoing ang searching ng vehicle, no. So our investigator and witnessed by barangay officials together with the media, no, because the vehicle is part of the crime scene. So initially may kami, no, may possible recovery kami ng slug ng firearm use, no. So amo na parts ang ng crime scene ng vehicle. Sir, ibig sabihin po nasa loob na po ng sasakyan itong victim po? Yes, ang biktima nasa loob na together with his wife close niya na hindi pa niya na close ang kanyang sasakyan, bigla na lang may dumating na suspect at binagbabaril siya. Nasa driver side po? Nasa driver side siya. He is about to close the door of the vehicle na pinagbabaril na siya. So mga ilang suspect po yung tinitignan natin? So, tinitingnan namin dito yung base sa mga nakikita, isa lang yung bumaril tapos after the execution, tumakbo na siya. So, we are checking the CCTV footages in the vicinity ng crime scene kung may ara man siya upod, no? Kung sino ang ano ang getaway vehicle na ginamit nila during the crime na na-execute. Ibig sabihin po, kasi presidential ng Muslim community, taga dito po sa Victoria? Yes, taga dito siya, no. Anyway, isa yan sa mga binibisita ng ating kapulisan dahil yan ang isang activity namin to visit our Muslim brothers kung saan nandito sa Victoria City. Ibig sabihin kilala po ninyo itong si Sir? Yes, kilala namin siya, no. Kilala po namin siya dahil siya isang leader dito sa Victoria sa Muslim community. Sir, other than that po, official din po ba siya, sir, nitong BDC Tenant Association? Negosyante po siya? Yes, no. Dito sa palengke, sa merkado, siya ang pinakamalaking pwesto dyan, no. Marami siyang pwesto, no. Malaki ang pwesto niya sa tinda ng mga damit, mga
DVD player, at saka iba pang mga gamit yan sa negosyante siya. So, baka po isa po to sa mga motibo na tinitingnan Yes, po. no, sa amin sa kapulisan na iniimbestigahan namin yung motibo na yung angle ng sa pagiging businessman niya, no? At saka titingnan din namin yung personal. So yun nga, nakipag-ugnayan kami sa wife niya na matingnan yung cellphone niya kung may mga death threats doon, mga exchanges of information doon sa text messages, no, para ma-determine natin kung ano gid ang motive ng suspect. Okay. Sir, ito pong si Sir Iscan ay dinala po sa ospital. Yes, no, dinala sa sa clinic sa Victoria City Emergency Clinic at doon dineclared on arrival ng ating attending physician. Ano po yung mga sugat niya, sir? So, may mga sugat siya dito sa tagiliran, no? Tagiliran, saka may napansin kami sa shoulders. So, hinihintay lang namin official result ng doktor kung yung official ng tama ng biktima. Gabi na po, sir, no? Wala naman masyadong tao dito nung nangyari yung incident. Yes, no, dilim na at uwian na yung tao, hindi na masyadong matao, no? Kaya may mga naka-witness kaso lang medyo malabo-labo na. So ayun nga, ano, we are nag-expect kami sa mga before the incident, no, kung may mga naka-witness na sunod-sunod sa biktima na mag-witness sa amon, makipag-ugnayan, makipagbigay ng impormasyon. May getaway vehicle po yung suspect. Yun ang isang tinitingnan namin, no? Kasi ang sabi, after the execution, tumakbo na siya. So, yun ang titingnan namin sa within the vicinity of the crime scene kung may anong getaway vehicle na ginamit nila. Sa anong area po to? Barangay ng sakop po yung City Hall? Barangay 4. Barangay 4 po. Okay. Sir, ano po, meron po ba kayong exact address po, sir, nitong area? At least para malaman po ng ating mga taga-pakinig po, sir, no? Kasi action by si Sir Father is pag wala na gina-assign, no? Dari sa may Victoria City PNP. So for sure, hindi pa ginasa masyado, gid pamilya sa kabilugan. Pero anong exact address, sir? So ang exact address gid niya, Barangay 4, Victoria City, no? Near the City Hall, no? Barangay 4 kini. Ano pangalan niya, sir? Yung totoong pangalan ng victim? Si Iksan Umpar. 35 years old, na taga Torino Heights, Barangay 13, Victoria City. Okay. Sir, ngayon po, nangyari ito, nag-check tayo ng mga laman sa loob. Yes, yun. Tingnan natin yan dahil sabi ko nga, the vehicle is part of the crime scene dahil doon sa binaril. So baka may makita pa kaming mga slugs or anything na pwedeng makatulong sa amin during the conduct of investigation. So, ano po yung appeal natin sa publiko at saka mga nakakita po? So, no, ang mga kababayan natin dito sa Victorias, no, this is isolated incident lang. So, we are appealing to the public, yung mga naka-witness sa krimen na makipag-ugnayan sa atong kapulisan para masolve itong krimen, no? Okay po, sir. Pati yung pamilya, sir, nandito naman po, no? Yes, yes, sir. So, tinitingnan po natin ngayon, iba pa pong ebidensya at motive. Tinitingnan. Yes, yun nga, tinitingnan natin yung motive, no, from being the president of Muslim community, being a businessman, at saka yung personal niya, no, kung anong mga interest pa niya. Sige. Police Lieutenant Fardo, sir, thank you po. Magandang gabi po. Thank you po. Thank you po. So, Action Bryce, si Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo, ang OIC sang Victoria City PNP. And may po kompleto naman ang atong detalye, no? Sining nagduntag mo shooting incident subong nga gabi. Pero dito sa area, kung makita natin, may mga kilala na subong nga nagalanto sila. Action Bryce, natin dito sa may lapit sa salakyan. Makuha na ito nangyari nga mga himata kung ano abi. Kung matag sa pagpatag. Actually, dito rin asawa kay ina. Galing kay Ara sa sulod sa cordon area. Kabalo ka na cordon na ning dalan. And then, ang salakyan abi, rin sa may runway, napit. No? Lagi na bukad sila subong. Okay. Hindi okay. Sige, pang ano na pang. Pero hindi sila action tayo, no? Magataga na isang statement. Okay lang. Karoon na, i-check na to. Pero sila what, no? He's a big personality because hindi siya presidente sa Muslim community. Sang dari sa may syudad sang Victorias. Liwat isa ni ka Toyota Fortuner nga may plate number FAB 3762. Muni ang kinasakyan sining biktima. So kung ang iya reaction dahil nga posisyon nag-atubang ni sa northern portion butsingon dito pa atubang sa may City Hall ang parking sa salakyan. Kumbaga wala nose in sa Action Bry. Compared sa ibang parking nga naka-nose out sila. Then nose in yung pagpat, so masaka siya.
nalipdan abi no may ari gabi galipod ng isa ka Mitsubishi pagid nga L300 sa tapat sa nga salakyan no. So for Action Bray amo na ang pinaka latest very update sitwasyon ng tanan sining shooting incident. Ari ari ano yun? Opod. Okay, pamilya. Ara sa sulod sang salakyan no. Ginpapatay Action Bray ining salakyan na. Ano ning pilas ang salakyan man exit na ning sa my driver seat, no? Posible? Actually, wala Action Bray damage ng iba na salakyan. Kaysa gintiro siya, bukas ang pertahan. Pare may pilas kita ko diyo sa driver seat ayon sa litrat sa video niyo. Oo, ano lang na bagras na gamay. Okay. Kay abi Action Bray ang pertahan Tapos ginpasulod ng sa suspect ang iya kamot sa may pertahan. Dito ka ginatiro ya. Namin ko sa Kwangli passenger seat Action John, may ara dalom sa SP, side mirror niya may pilas. May So exit na sang bala posible kay exit na may posible sa bala Action Bray. Driver seat ang tiro mo. Gani no. Kay may ara pagit sa may bangko sa sulod sang salakyan sa dalom dampi may mga igo matukaina. Kita naman pag ginbuksan gipalili Action Bray no ang ining salakyan. And may man i-check na lang na mga dalom pag inin nga impormasyon na ang angot sining shooting incident sa bunga gabi para na sa nga pagpahayag ang aton nga kapulisan kag ang pamilya Action Bray. Press report live dirigitan sa area sa parking lot sang syudad sang Victoria ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz ka nagsiling sa putarang mga ka-aksyon sa mga bahin sa Pinas laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Firing Line. Salamat Action John gikan sa syudad sa Victoria si Balon tara base may dugang karon nga report regarding sinia. Action Firing Line. Ay, perte. Ina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Bluter na Plus. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day, everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala ilang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kaya pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Sige, may gabi lang sa kay Vida Abaw. Salamat sa pag-monitor. Action Bry, tamyaw ko lang Angel Palermo, kag Ziniel Santinor, nagamonitor permi diri sa may Cambaros Jutay, gatamyaw siren iniya. Salamat gida sa inyo siring nga pag-monitor. Good evening, Sumbray. Bahala sila da kay independent candidate supporters, kuya. Hehehe. Action Bray, ano na ang Republic Act nga ginawakal mo man? Anong Republic Act man? Di nga Republic Act dito man. Sir Brian, mayo na ipatrabaho sa pulang hangaway sang NPA ang nagsulod sa duha ka mga senior citizen. Gani man. Paliyo ko tamyaw kay Jerry Vergara, kag Milay Lakbanes, kay Jenny Flores Vargas sang Mabini Valladolid. Siga. Do ka lang alang naman sang time action dams no na lang kay action del kido kanubo na gida no. Diri na lang ko no ang ini nga balita naton dulong sa aton sa D3 Bayo Duga nga proteksyon sa Kaugalingon. Ang ining duha ka mga kaluluoy manino, ang duha ka mga biktima mag-asawa amo inigin kilala sa kay Angel Ladanio 69 anyos kag Victoria 58. Ini sila nagapuyo sa may sitio Kasipsipan, Barangay Hilamunan, Syudad sang Kabankalan, mga kaksyon. Ginsulod ini sila sining 4 ka tawo, mga 11:30 sang kagab-ihon nagligad nga simana. Kag ginkuha ang ginatago-tago nga kwarta nga 95,000 pesos. Ini nga kwarta, ginpadala ini sa bata nila halin sa abroad, nga nagaobra-obra dito, kag may ara sang kinitaan sa pagbuhi nila sang baboy. Kag ang ini nga kwarta, kuntani, amo ning gamito nila nga makapatindog liwat sang ila sini nga puloy-an nga gintumba ni Bagyong Udet. Magluwas sining 95,000, may mga kagamitan pa nga nagduging-dugang pakuha, more or less, mga 150,000 gintanan-tanan ang nakuha sining mga 4 ka persona, mga kakson. Ti sa pag-imbestigar karon sa Kabankalan PNP, ining mga suspitsado, ginalantaw nila nga sa nagliligad ni grupo na ni sila, pero nabungkag sang Kabankalan PNP, kag posible nga nag-regroup na naman subong kag nagpanulod-sulod na naman. Ang pamangkot paano nasulod dayon ining balay sang duha ka mga pobre nga ini. Kay subong nagaulo istar sila nga duha sa hayob-hayob gid lamang.
Kag ang ilang apwertahan wala sira kundi kulo kortina lang ginamang ibutang para pangtabon lang sa kwani sa hangin. Actually may 3 to 5 meters may ara sila sa katupad. Pero pag sulod way gid kabatsyag. Kay ginpahipos lang sila magahod pa ni sila nga duha nga ginpangtayaan sila sang armas lutang. Ti kinabig niya sa mga kawatan nga ato mga kaaksyon. Ti sunod pa sa ka-police mga aksyon nga si Police Master Sergeant nga si Ricky Roger Toledo nga ining mga suspect may ngalan na sila. Pero ginasigurado pag nila para mapasakaan sang kaso kag mapapanaugan sang warrant of arrest kag magkaladakpan. Te, dira sa taga Kabankalanda, Kabankalanon, paghalalong gid kamo. Kay ti ari pa ni sila nagalibot-libot pa ni sila subong. Kag basi manulod-sulod ni sila ka magpang-hold up, ang lain lang kung mamiragid bla. Amo nang mabulo-budlay, dira ti kaluluoy ning duwa ka pobreho. Imbis nga imay patindog sila ko tani sa ilang balay, why na? Kay gindala sining nasambit iya nga mga hold up men, mga kaksyon. Pabati tagamay lang at tingog di Toledo angot sini. Mga person sa Bintaras na muna sige ko sumungin na follow up. Hindi ko lang anay paghihatag sir kay hindi ko sigurado. Mga pila ni kabilog sir ang persons of interest sir? May ara ko 4 and then may mga other groups ko nga ginatanaw kasi kung lain-lain balaw kung hindi ang isa ang sapyak. I see. So ano sir, may organized group daw sir nga daw nga pang hold up gid? Actually, wala na bungkag naman na di sa amon no. Pero base bala nang lately nag-active kang nangitaiban ng mga grupo bla. I see. So ining sir. So ining ginatumod mo sir, medyo daw grupo gini, daw grupo lang. Grupo. Actually sa una sir may mga cases na mga hold up. And then daw ano man daw nag-active pero may mga iban yung mga nag-ilin para mga lain ng mga personality man. Susubong daw po ito baka. Sang nagligad to, uso tong ulo aswang-aswang sa Kabankalando, diri man ni sila munan mo. Diba si amo ni silang aswang gruya. Oo, pagkatapos sang bagyong Udet, nagsikat tong ulo aswang-aswang da sa may hilamunan manimo. Tibla ba si amo ning 4 nga nagapangaswang da, pero mga dlagko nga mata nga aswang ni. Di paghalalong gida kamo, may mga armas ini sila. Kadelikado gid, no? Kadelikado gid. Amo na ning kapuraot sang panahon na bagyuhan pa ni sudlon ba susari man yung mga tao. Ato nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Gina-endorso ta sa inyo mga aksyon si Evergreen.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang Ginendorso man naton sa inyo pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion Kurt Nathaniel de la Torre, salamat gid sa pag-monitor sa Central Maaw. Ray Jantan Villalo naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Standby ka mo karon ha sa additional nga information nga idulong sanon sang patrol sining shooting incident didto sa syudad sa Victorias nga biktima diri isa iya ka taga Mindanao no kag diri na nagapuyo sa Victorias tawag siya ti Muslim brother naton. Ano ayang motibo sa to sa likod sa tong pagpatay sa iya sini gabi yara pa sa sulod sang iya salakyan upod ang iya sini nga asawa. Action Firing Line. Sige, standby ka ron sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga gyapon nga estasyon kag oras mga ka-aksyon. Din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio.